Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radyo. Today is Wednesday, Merkules kita makaaksyon ng edisyon sa aton nga pagpangadaga Agosto 31, 2022. Karaton man balikan ang aton nga kasaysayan. Subong nga adlaw makaaksyon, amaning adlaw sa tong August 31, 1907, kung saan ginbunag ang presidente sang pungsod Pilipinas na kilala sa tawag nga Champion of the Masses o kung ang kampiyon sang masa. Ang makaaksyon ay kapito nga presidente sa Republika sang Pilipinas nga si Anay Presidente Ramon Magsaysay. Iring si Magsaysay ang ginbunag sa Iba, Zambales. Kag ini makaaksyon ang kilalang Champion of the Masses. Dito sang tiyempo nga ni siya ang nagpangadagad bilang presidente. Nakitaan gid makaaksyon sa publiko nga ini nagapalapit gid sa masa. Sa pumuluyo kag sa iya malabutan makaaksyon, nagalibot ini siya sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ini siya ang ginilher bilang presidente sa Pilipinas sa November 1953. Nalunduman ang campaign slogan sini makitaan gid sa mga history books nga nagasiling Magsaysay is my guy. Ini siya makaaksyon kilala bangod siyang charismatic type of leadership. Kag ini siya man makaaksyon ang presidente nga nagtukod sa President's Complaint Action Committee. Aksyon Radyo. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kahinan Aksyon John Diaz. Dari kita sa aton mga Pangulong dinalan. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano ba mga balita nga dapat ninyo bantayan diri sa aton nga pagpangalagad diri sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Aton pagatutukan sining hapon makaaksyon ang duha ka mga kaso kung sunog nga nagluntad diri sa Dakbanwa sang Bacolod. Kay na ang isa sang aga kag iniman sang hapon nagluntad man ang sunog dira sa may barangay 6 Bacolod City. Ining balita una na batihan diri sa Aksyon Radio Bacolod. Pinagi naman sa aton nga Patrol 1 Bravado Patrol. Upod Jackson Eden Aboso. Base may mga dunod detalye na mga minisal nga report may angot sila ng sunog. Aton hibaloon makakson sa diligid lamang madugay. Pero on standby siling nga matanion ang aton nga Patrol 1 dra mismo sa evacuation center sang Barangay Villamonte diri sa Bacolod may kang tanan. Sila nagluntad nga sunog kay nagilamang sang aga. Madamo nga mga pamilya nga apektado makakson. Una naton nga ibaloon kamusta ng sitwasyon sa mga biktima sa nagluntad nga sunog. Bala may mga ayuda na sila nga natipon o kunadre na baton dra. Ano na bala mga bulig agin palabot sila sa lokal nga panguluhan sang Bacolod City ang mga bulig gikan sa Barangay Villamonte. Aksyon Radyo. Ang detalye man sa nagluntad nga sunog makaaksyon nato ni Baloon. Upod sa nagaisanon nga papang Akson Alvina Grava. Namong kainangan naglumpat gid kadto didto sa Barangay Villamonte. Kag nagdulong sang balita makaaksyon detalye sini nagluntad man nga sunog. Pilayan ka mga panimalay.
Pilang balor sang kalitan nga gintuga sang sining nga sunog aton hibaloon. Aksyon Radyo. Subong adlaw, nagwa na ang report mga kaakson sa ginpadigaan nga one-time big-time operation sang Negros Occidental Police Provincial Office. This is a simultaneous focus sa operation sang kapulisan sa bilog nga Pilipinas. Magsiling ka simultaneous dululungan ni tanan nga mga PNP unit sa bilog nga Pilipinas. Nagpadigayon sang operation kapon. Dili lamang sa Negros Occidental, masami. Wala gid nagapahulihi. Tangod mga kaakson, 164 sa isa lang kadlaw ginserbe nga warrant of arrest batok sa mga wanted person kag other wanted person. Aksyon Radyo. Balita naman gikan sa Bacolod City Government Center, komitiba ng Councilor Gonzales kag Espino gin-endorso ang pagpadigayon sang trade fair o trade fair sa plaza publika sang syudad. Aksyon Radyo. Sa ato naman ng mga balita, national gin-aligar sexual harassment nga mga kaso mga kaagson sa may eskwelahan ginapaimbestigahan sa Senado. Aksyon Radyo. Philippine National Police natumod na ang anom ka mga suspetsado sa nagluntad nga ambush sa Maguindanao mga kaagson kung sa rin patay ining hepe sang kapulisan ay pinaman ka mga PNP personnel ang naulamid sining nagluntad nga ambush. Ang detalye sa iban pang mga balita aton bantayan mga kaagson diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Kumusta ang atong tanan nga matag paramati? Diri sa Dakbanwa sang Bacolod, 31 ka mga banwa kag syudad naman sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka mo mga kaakson? Ano na ang sitwasyon sa inyong mga lugar? Maraming panahon diri sa may norte nga bahin sang probinsya. Amo mayayahan dira sa may Southern Negros. Maayong hapon liwat Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition. Uli kita nga adlaw sa bulan sang Agosto, buot silingon, Agosto 31, 2022. Subong hapon liwat na mga kita, magadulong sa inyo sa mga bagong mga dalag kong mga balita na natipon sa aton mga Action Reporters, aton Action Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kahanginan, tuptop kita, lasais ang takna. Subong nga gabi, ako naman si Action John Diaz. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 5:16. Hindi na kita maguyang pasang tiempo, kaya medyo ipit ang aton panahon. Sa nasiling na mga kaaksyon aton pagkatutukan ang duha ka mga kaso o konsunog na nagluntad diri sa Bacolod City subong adlaw. Ang iban pa nga mga balita. Unaw naton check ang sitwasyon dira mismo sa may evacuation center sa Barangay Villamonte. Bangod sa nagluntad man nga sunog kay nasang aga. Inyo mga kaaksyon na batian ang detalye sini aton diri man gindulong sa may Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauling update may angot sa mga ka-aksyon. Ang investigasyon sa kapulisan aton man mabatihan sa dili gid lamang madugay. This time, upod nato naman sa Patrol 1 Bravado Patrol sa Aksyon Eden Aboso para sa pinakauling update, detalye, sitwasyon dira sa evacuation center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Eden, kamusta dira sa imong area? Action dyan, live kita di ka na nag-report sa may Villamonte covered court. Okay. Kung yung temporaryo, pahamtang ang yung mga biktima sang sunog na nagluntad kagina sa Purok Amor sa Kupsang Lopesina Street, Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod. As you can see sa atin sining video, Ari, may mga nag-inabot ng mga donations action dyan. Okay. Mga nipis, ni balang foam, kag mga ulunan na tinatalana, dugay-dugay, ipanagtag sa mga biktima sang sunog. May ari man, sa pila ka mga sinapos, ang mga
kagamitan na particular mga bayo para sa mga nasunugan. Actually, nag-set na si Cap galing kaya may ginaistorya pa sa subong. Okay, okay. Dugay laksan dyan na. Pero unahon ta na diri kay ti ari man ang taga DSSC, as you can see, kag may mga provided nga folding bed ang barangay para sa mga biktima sang sunog kadamo di gani sa mga kabataan nga ti nagaginhibo nila playground di ang covered court kag importante natatap di sila mayo action dyan sa barangay halin sila nga pagkaon halin kagina sang natabo man ang sunog subsob subong mga inoras nagapreparar ang from barangay para makapanyapo naman sila dugay-dugay kat ari man ding ila sining head sang social development pala kay para masigurado kay actually kinisa siya ginigiling interview ang pamilya para ma-identify action dyan kay ang iban may borders kagina na initial storya kay kapitan do 100 plus ang apektadong individual. 100 Action Eden, gali na sila kabilog ang affected? 100 plus una-una, dyan, tapos nag-reduce naman subong amo ni kina-secure pa kayang iba. Pag-interview, siyempre, we understand, ara pa sila sa ila, balapit sang emotion. Di pag-explicar ko nila, ito hamba kagina sa social worker, hambalya, si Maria Elena, gali isa katawo. Di pag-intindi nila kagina, may upod sa si Maria, ang bata iya si Elena, gali kay isa lang katawo, that's why nga sala ang una nga nalista sa DSSD, subong gina-secure gid kay siyempre subject ni sila action dyan sa mga donations nga ginapalambot diri sa Barangay Villamonte kag financial assistance kag kun ano pa action dyan ang mabulig sang barangay kag syudad. Okay. Actually din pag lantak o dagani buot silingon pagsulod naton sa gym din dampe ang ginimo nila nga do hiligdaan ila dira nga quarter sang mga evacuees. Diri ni sa folding bed na action dyan. Actually, diri ni Spiak. Okay. Hindi sa the usual. Bala kahit ginobra tong barangay hall. Oo. Diri sila nag-opisina ang barangay sa sulod. Gidya sang team sang Villamonte. So, ang mga biktima sa sunog subong area sa covered court. Yes. Diri sa tupad. Oo. Subot silingon pagsulod naton sa covered court, ang bilog ginagin pang separar gid gamit kinang bilog nga court or diri lang sila sa other side do half lang gabi and then ang piyak nga side do dra nagaplastar ang DSSD do amo sina. Yes, pagsulod mo siya dyan, right side gate, yung tubang bukit, pagsulod mo ni ari di entrance mo, right side pagsulod mo gate, ari di nakabutang ang mga folding bed. Sa mga biktima sa right side sa front lang nila, aring taga DSSD kag sa left side, area ang iya ka barangay para sa mga donations. Na may nakita ko actually din, may estudyante pa? May mga estudyante dyan pag-ugwa sa tapos ila klase, imbes niya sa balay sila nila magdiretso, tungod nga unfortunately nasunugan sila, diri sila subong temporaryo nag-reside sa covered court. Nagtiya mo ni gani ang hambal ko kagina napad-lapad ang playground kita mo ng mga bata o Gani. Basi may mga istorya kad Action Eden lang ang mga evacuees kamusta ta sila be kung anong ila may nasalbar pa sila bas anong kinanglanon bla nila basi may nagapamati bla nga luyag maghatag bulig Action Eden. Arita na action dyan si Kapitano kay sige. Kay para before siya karon sinakuay naman kay padayon pa man sila naga-diskusyon upod si Ma'am Alma sang ila singing social worker gid sang barangay kap Kap manhapon live sa Radyo Bacolod action dyan with Kapitan Romel Flores kap luyag lang namong kapustahon sila gid ang na-record ninyo nga affected family kag individuals nga ari di subong senior evacuation center. Yes, actually no, ang mga hapon din siya tagpanamati no sang Action Radio no. Actually ang aton na initial na report diri we have 109 ka apektado na individuals at the same time 35 ka pamilya. And ang aton total damage naton is 14 ka balay no. Sang sunog na nagluntad dira sa Purok Amor kag Ginasangaga. Ubos gina siya kay because light materials ina ng mga panimalay. Pero kapag 14 ka pala, pero 100 dapat balay ka po. Yes, kaya nasa binalugar ang Purok Amor, malapit lang eskwelahan.
So mostly darang star is borders. So kadamo ta sang borders, sharer kag amo na no ang tagiya mismo sang balay. Kapo, we understood kung border, si Kisa, hindi gid man residents ng Villamonte, but syempre, dala sila gyapon sa cater tungkol niya, dira sila temporary nag-reside. Yes, gina-consider tagid due to unitary considerations, no? Gina-cater tagid apisar na border sila. Ginapambit tagid sila sang aton man na mapatigayon sila na suporta kag ayuda. So far, Kap, ano na ang napalambot nyo nga bulig sa ila? Wala labot sa pagpa-tiner nyo din sa ila sa covered court? Actually, initially, no, so right then and then, ginpreparahan tagid sila sa pagkaon, even dito sa site, ginpa-providean ta sila, kag ongoing man di ang atong pagpatigayon sina, kag even medical check-up, no, kay may nurse man kita diri, kay may ara bala may mga hypertension, no, nag-provide man kita sang bulong sa kutob sa napiktuhan, nakinanlang isang bulong. At the same time, no, through man sang bulig sang aton local government, kag sa Jeremo, ga-provide di subong sang folding bed, no, mating kag ang ila di na hiligdaan, no, maulunan, para at least somehow medyo komportable man sila sa pag tiner diri as temporary shelter ining covered court na patigayon naton, kag ma-provide man kita pagid, no, ang 24 hours naton na BHW, tanod naton ang aton rescue team diri sa covered court. So far, Kap, pila ka oras matapos ang sunog, may mga nagpalambot na sa inyo sang donasyon, ang mga stakeholders o kung mga private individuals? Actually, may mga private, no, na individual na naghatag na din siyang ila jutay na relief goods, which ginapasalamatan to na. Kag ang aton local government, no, nag-suporta man, no. So, ginapasalamatan to na, kag gina-welcome ta pagid kung sino pagid makabulig diri sa apektado sa sumunog. Kap, para lang mabalaan man information sa tanan, kabalo kita nga may ara ginaya assistance ang city sa pagpatindog abiliwat sa ila balay. How about ang barangay, Kap? May ara ka muna di bulig man financially sa ila? Yes, as counterpart, no, ang barangay ma-provide gina sila sang calamity assistance, no, or fire assistance dira. Kag events sa aton mga relief food packs, no, matagaan sila gina-prepare tagit. So, ang isa pa gid ka importante, gid mapatigayon tani sila na maka-abil ang kutob sang qualified sa relocation nato para maka-abil sa lote. Importante gina. Actually din pila ko no, pila ayan ang calamity assistance nga mahatag man. Actually, so para sir, i-consult ko pa na sa council, we're going to discuss pa sini. Okay. But for sure may assistance gini malabot sila. Kap si Action John Diaz niya sa Action Radio. Kap, good afternoon, liwat, no? Anyway, sakto gito, Kap, ang in terms bala sa relocation, ano na da, Kapaw? Private na da ang duta o yaka gobyerno? Actually, private na da, no? Privado na da ang tagiya sa lote. But considering sa iniya, fire incidente, kagapate, ko ang atong gobyerno, isa ini ka priority Manila. Oo. So, ang inyo plano, Kap, ihikuton yun nga para magaan sa relocation, or grabe, Kap, base pa lang pwede matag silang lugar da, pwede na yan? Actually, so far kay private ang lote, no? For sure gamiton gina sa tagiya. So the only thing lang gidaton is to facilitate sila sa Bacolod Housing Authority so that na somehow may aras sila permanente man na puluyan. Kap, in case may gusto magdonar, anong pwede dara kag pinaka-urgent gid nga kinanglanon? So number one gid ang ila urgent siguro ang iban mga bayo nila, no? At the same time ang dugang pag ginapagkaon kay ang iban de ang nasunugan o bus ko na ilang mga bayo. Wala may nasalbar iban. Wala gyud may nasalbar kay hingagaw may nakabuhi nila. Gani man. Pero Kap, at least wala sa may nasamaran, wala dito ang casualty sa sunog. Amo lang ginagini pasalamatan naton, at least wala isang casualty, no? Sa sinina sunog kay gapasalamat kay adlaw hindi natabo. Oo, ano, Kap, ang imo nga plano siniman para may mga preventive measures imuon ang barangay? Pero kay kun nato ng barangay kompleto, may disaster response, may ambulance kamo. Ano pagid, Kap, ang pwede naton dira ma-improve kag madugang, Kap, under your leadership? Na utod goro si Action Eden na Action Henry. Kanami kay Kapitan kay Ti Dugin Plastarya na subong pala nga daan alad sa Action Eden gani kay murder conversation nga kung naton do wala nagapabayang barangay. Atis ara den. Kap, good afternoon, liwat. Yes, Kap, ano, Kap? Signal naton. Ano to, Kap, ang possible pag naton maobrada la, Kap, man sa barangay para mas mabuligan naton sila?
Actually, siguro ang public information dissemination sa pamulyo sa Barangay Villamonte, sinisang fire prevention. So, gaplano kita na tipunon taning aton mga purok officials, even ang aton homeowners, no? Kag mahinyo kita sa Bureau of Fire na dapat i-reorient sila sa mga measures. Kasi nagapati kita yan ang threat sa sunog aragid. But ang importante din na dapat ma-prevent ina na matabo. Kasi para hindi nagidya maliwat kung may makakaso man sina, makabalo na sila paano mag-respond. Ilabi na kung gaulat sang responde gikan sa BFP. Correct. Kag actually, inyogin sila namo ng pumuluyo na labi sa mga faulty electrical wiring da kung may problema na gid, pwede sila makipag-angot sa Barangay Villamonte dire, sa atong barangay. Kaya may mga elektrisyan makita dire, kaya ma-coordinate kita sa Sineco para mabuligan tayo na. Buot siling ang gilikap, kung may mga amo sila concern, bukas ang barangay, pwede ka buligan, no? Kung may mga problema, dire sila sa wiring. Pwede kaya may elektrisyan kita, actually on call 24/7 ang aton elektrisyan. Ang aton di hotline, we have a barangay hotline 24/7 man, ang serbisyo sa aton BHW 24/7 man, and even ang aton rescue team kagtanod 24/7 diri sa Barangay Villamonte. Kung magakap ko na mo sinang imo nga palayag, ang sistema naton sa disaster response was in place. It is just that kinanglanon na gid naton sa willingness ng publiko kung gusto gid nila, interesado sila, coordinate na lang sila tani sa barangay until nga para hindi na naman tabong kangay sila nga kaso. Matutuwa gid nila, no? Ang importante man lang din mapaibalo sila para at least mapatigayunan naton, no? Kung anong malabutan naton para to ensure man sang safety sang general public diri. Sige Kap, thank you so much gid halong kadra. Thank you si mo dira serbisyo kag pagtener subong hapon. Madamo ginasalamat yung mabuhay ang aksyon nadyo. Action Eden. Thank you. Yes, ang Kapitan Romel Flores nga ari gidi naga-tener sa area kundiin ang mga biktima sang sunog ari diri. Kadali lang kita dyan ha, kay mamangkot kita kadali lang sa mga victim di sang sunog na nagluntad. Ma'am, may hapon. Ma'am, sa Action Radio Bacolod, gali mama. Ma'am, nang isa ka sa, we understand isa ka sa victim to kagina, ma'am, sa nagluntad. Sino galing alam ta, ma'am? Risuelo, Jimenez. Alma, ano ma'am? Alma Risuelo. Alma Risuelo. Bali, dito ka gig-star, ma'am, or ga-board ka dito? Board. Di ka trabaho, ma'am? Sa bago, sa sideline na. Ang sang naglugad sunog ina, ma'am, ara ka to sa lugar. Buhay. Ay, subukan lang ka out sa mo trabaho, ma'am. Mga lasunte na ko to nakakaso. So, sa natabo ginasunog, sinong tao sa boarding house? Walang tao. So, naubos, gid ma'am, ang imo sining nga mga gamit. Oo, ubos kita nan. Wala bilin. Mayo, dokumento. Oo, tanan-tanan. Yan. Ano taga-di ni ma'am? Taga-kawayan, di kuya. Taga-kawayan. Kaga may mga kaupod, kato nga mga boarding house, upad mo ma'am, nga aari naman gisubong. Wala pa nga ubra siya sa sa Angel. Ang ibang gali action dyan, wala pa gid gali nga. Pero kabalo na to sila ma'am. Oo, kabalo na siya. Subo no pagpuli mo ay kanaya gamit. Oo, tiyan mo gina-action. Ang gudlay bala ang mga dokumento, gidya kay timo process ka naman liwat, mga papeles. Ang bayo, tidamo lang man donation, sari, may mga nakuha na si ma'am gani through donation. Ang gudlay, kita action dyan, balik naman process, liwat mga dokumento nga ila kinanlan, especially nga nagakuan pa sila, naga-board lang sila daan. Kasi, syempre, tanawa bala action dyan, balik yapon sa kapigaduhon, although nga tinasunog na to hila, puluyan, pero wala pa sila kalambot dire, kaya yara pa sila, sinitagsa ka mga trabaho. Sige. Anyway, ang sitwasyon nila, mayo magaling si Kapitan Flores, doon na plastar yung sistema, kompleto Manila, dala mga sa bulig, ang local government, nagamat-amat man padala, profiling, correction, ide, no? Sige-sige, pada sa DSSD? Yes, sige. Dahil dyan sa ako, yung DSSD, Oo. para ma-insure gid pala, kahit kung ang iban pa pamangko to, nakibot na lang sila nga may iban, man din nga ang pamilya, bala sa tagbalay, nga wala to ya sa natabuan sa sunog, ari naman di ka nagpalista, tiya mo nang ayo iya pala sang barangay, nga kung si 5 lang gid ang biktima, among unahon, kag i-prioridad, kay sila yung kinahanglan gid sang bulig. Okay, sige. Actually, yan, karon balikan ta ka, to pag isa ka sunog, bisan inisyal lang, diri balikan talaga karon actually din. Thank you, Yes, Gid. action dyan. Live diri gyapon sa Barangay Villamonte, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition.
Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:32. Salamat kay Aksyon Eden Aboso live sa Barangay Villamonte Covered Court. Ang detalye mga ka-aksyon sining nagluntad nga sunog dira sa Villamonte sa isa ka sunog pagit sa may Barangay 6 sa aton nga pagbalik diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Kamot gaantos, nagbatik nga sebo sa kaldero. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids.
Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. May koneksyon na mahiko akolon sa mga buong immunity. Rason ko nga prone sa balatian ang tao mga ka-aksyon. Ang solusyon dira mag-super fiber. Binatino. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado. Son Bacolod mga kaakson, sa nagluntad nga sunog kay nagilamang sang aga. Kamusta yan anong latest ka investigasyon sang kabalisan? Aring report nga Aksyon Alvin Grava gikan sa patrol. Aksyon Alvin, mayang hapon. Aksyon na dyan nagapadayon pa ang investigasyon sa arson investigator led by SFO1 John Stewart Bundido. Agud ibaluon ining gintunaan gid sa kalayo matapos nasunog ining 11 tanan ka mga kabalayan. In fact, totally damaged aksyon na dyan ining 11 ka mga kabalayan sa sunog na tabo alas 10:55 kay na sa aga dira mismo sa Purok Amor Lopez Haina, Barangay Villamonte, diri sa siyudad sa Bacolod. Nawasunod diri kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi. Meaning, considering unsigid niya, totally damaged aksyon na dyan, nagdangat naman sa 900,000 ka pesos ang balor sang pagkabutang o kunangin kahalitan sang sining sunog. Dugang pagidiri ni Legaspi, ang sunog o kung nag-umpisa ang kalayo sa ikaduhang panalgan along sa western portion sang kwarto nga ginaarkilahan ni Jethro Musang sa diin. Hindi nga balay nga ini ati kay kumo given naman aksyon dyan bisan gani sa interview. Pahayag ka ginani aksyon na Eden interview kay Kapitang Kalabanan mga sharers mo. Kadiin ang ini nga puluyan nga ginaarkilahan ni Jethro Musang ang nagapanag-iya sini mo si Edwin de la Cruz. Madasig aksyon na dyan ang paglaptas ang kalayo considering sunod diri kay Legaspi. Uning mga kabalayan more on kung tanan himo sa light materials mong. Magsiling kita light material kay mga plywood, kahoy. Oo, kagang iban pa daan na bala aksyon na dyan. Okay. Oo, kagina sang ginpadalungan ta dito may mga porsyon pagani sang lawanet bala. Ining lawanet kunti mas madasig pag hindi siya aksyon na dyan kung tama na ka malamala na bala kay dugay na. Dasig lamunon ka kalayo. Oo, nga daw papelang bala nga dasig lang malaptan sang kalayo. So ang mutong natabo ba na kagina, in fact ang ini nga sunog base sa pahayag man ni Inspector Legaspi nga naglabo sa second alarm. Gani man kay aksyon na binakita kog kay nasa nagadulong ka sang update itali digto kapod kay Action Rex perting ibwal ka kalayo mong perti ka itom sang asong gagagwa. Oo, perfecto na aksyon na dyan. In fact, hindi pa kita makapenetrate ditong itagit kita sa lugar, no? Para makapangita mong kita timing man sa may bakanting lote. Dito kita nakapenetrate gate kag nakahatag by blow aksyon na dyan sa sininga sunog kay na. In fact, kagin ambot amo to paigit nato na talupang dantos tantil naton blasot patos. Amo gina kabalo ka Aksyon Alvin. Hindi ka na naman siling sa tumatag panamatik kung anong sitwasyon kag paano ginagadalasang balita hindi na makita. Pero kisa gakadasma ka, gakabulasot ang reporter. Pero anyway, parte sa obligasyon kay kung ano dang hulag ka mga bombero, kisa mo man ang panaming mo sa kugringon mo, kag plastar ka man balita. Pero inaya, hindi na yung mabayaran. Yes, sir, sakto na. Kag hindi na yung mga experience, hindi na yung mabayaran. Hindi na yung mabayaran, no? Oo, charge to experience. Kag the best niya, dumdumon mo, pilakadlaw. Nga makasiling ka ba, wow, dumduman ko yung cover ko to, wow, bulasot ko. Anyway, actually, was it difficult? Budlay ayhan,
sa mga bumbero makasulod dikto. Kagano mga balay man, dikit-dikit. Yes, sakto na ang aksyon na dyan, no? Kay perti kaikit gidya sang ka mga balay dira. That is why madasik ang paglaptas ang kalayo. Buti ganun aksyon na dyan, at least doha lang gidya gani, salos ang may porsyon tong sukatanay lang ang tawo. Buti ganun, amo lang gid na ang maagyan. Kay perti gidya kaikit sang dalan aksyon na dyan. Medyo lapad-lapad lang gawa nga dalan, inaya kung magpadulong ka sa may West Neck pala nga dampi. Okay. Amo ni ang alagyan nila nga iban, wala sa nga iban mo. Kaya kung maagi ka sa may Lopez Haina, di kalabanan dito, bisan hindi man malipot sa'yo mo kung maglabay ka dara, puro building ang ara dara action dyan mo. Actually, Alvin, iklaroon ko lang, anong pinaka-landmark sinadagara gani nga area? Pinaka-landmark sa sininga area action na dyan, likod kung atuban sa... Medyo ano si Action Alvin, no? Ang iyang linya. Aliwat ba Action Alvin? Ano to? Ang pinaka-landmark sa lugar aksyon na dyan, malapit ka o kung atubang sa Bureau of Fire Protection Substation sa may Lopez Haina. Okay. I got it. Anyway, aklaroon ta na Action Alvin, ang ginplasta na Action Alvin bago lang, 11 ka mga balay because base niya sa record ka BFP kay usually Action Alvin, ang Bureau of Fire mag-check na sa number of affected nga balay sa sunog. Structural mo kung ano nakita nila nga balay ito, amo na isipon nila, di ba? Sa sakto na aksyon na dyan, in fact, abo na ang presentar man kagina ni SFO1 dyan Steward Bundido kay Chief Inspector Rodel Gaspi. In fact, kagina, hindi pa tumabalan kay Komo, damo pabalas ang mga mga padayon ng pagpalong sa kalayo. The reaction na dyan, likom sa ibalong, may aragalin na samaran, no? Sa diin nakaangkon, sa minor laceration sa nawalang atiil, ini si Armando Delia, 72 anyos. Kung magsiling ka laceration, do mga lasgas or pilas? Yes, pilas, kung gas-gas sabi. Oo, tapos nakaangkon man sa minor burns sa tuong butkon, si Mark Azucena. And nakabatsyag man ng iban of course, kay Komo man sa tension, bala kang inaksyon dyan, kay Komo gadabadaba balang kalayo. Di may mga edad ng mga kauturan ta, especially nakaangkon bala sang pagpalanakit sang naka-experience rather sang pagpalanakit sang dughan nabudayan paginhawa amo ni Sanday Judith Ramos 47 anyos kag ining si Sharon Aguilar 56 anyos lunsay nagatinerman dira aksyon dyan kag amo man nagapanag-iya sang iban pang mga balay aksyon na dyan. Mga kalawig Action Alvin, anti sa palong ang kalayo? Tugid 1 hour aksyon na dyan. Kaya nag-umpisa ang sunog 10:55 na-deklarar nga fire out 11:55. Kalawig gali nga away sa mga bumbero. Correct, aksyon na dyan kay naglabot pagani sa second alarm bala aksyon na dyan. That is why amo to ang pagbuligman sa iban nga mga fire volunteer, especially mga fire brigade naton like Amity kag iban pa ang chamber Arab man aksyon na dyan sa pagbuligman no sa sining sunog. Mga pilang worth sini Action Alvin? 900,000 pesos. More or less pa lang ni kaya among pa lang ni ang initial diri nga ginapahayag sang tagpamuno sang Bureau of Fire Protection. Ari aksyon na dyan ang pahayag ni Chief Inspector Rodel Gaspi. Sa among actual count, meron kitang 11 totally damage no nga mga balay. Then ginabulugon ta namon nga ang kalitan sa sunog more or less mga nasa 900,000. To confirm, di India sir naghalin ang sunog kasi nga po based sa among initial nga investigation dito sa balay ni Edwin De La Cruz nga may ara siya sang sharer man nga si Mr. Jetro Mosang no pero amon pa sa buong ginahibalo kung sino pagid ang iba nilang kaupdanan. Sige. Dyan ang kapahin kita mga sang pahayag diri ni Chief Inspector Rodel Gaspi. Report sang patrol ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Report. Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Alvin Graba. Patrol naton kay nagilamang sang aga. This time balikan ta si Action Eden.
Kamusta naman anong detalye sa nagluntad nga sunog? Sini nga hapon dra mismo sa area sang Purok ni Makapinya, sakop sang barangay Say sulad sang Bacolod. Sa aksyon ide naman niya nakatira kang nakaplastar, nakakakuha sang detalye angot sining sunog makakson. Perting randa day sa aton nga mga patrol. Ari sa aksyon iden kamen. Action dyan, naglambot sa 195,000 pesos na balor sa kalitan ang gintuga sang sunog nga naglutad sa Purok Makapinya, Barangay 6, siyudad sa Bacolod. Sinigid lang nga hapon sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, last 3:41 sang nabato nilang fire call na under control last 3:49 kag last 3:57 na fire out. Sunod sa tag-iya nga si Christine Great Shua, yara siya sa ilang balay sang nag-umpisa ang kalayo sa ginaparentahan kini nga balay, kundi in temporaryo ga istar ining si Ruel Campo kagang iya nga asawa. Dugang pa, wala sang tawo sa nasunog nga balay sang natabo ang insidente. Apang ila nakita nga wala na unplug ang washing machine nga posible among ginhalinan sang sunog. Sa karon, padayon pa man ang investigasyon sang katapo sang BFP. Balita rin sa patrol ang ka-action nyo, Action Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Action Report, Afternoon Edition. Salamat naman sa report ni Action Eden Naboso gikan sa patrol. Mga kababayan, kalalakinan kag katunga-tungaan sa pagpauli sa tag sa kamapurian, hindi gid pagkalibatan. Ang dapat tinluan ng kalawasan magilamos magpaligo o kung magpanibin mga kaaksyon. Pero dapat gamiton nga habon 100% natural kag puro-puro herbal. Zantone Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Ang aton gamiton nga habon sa madag-adlaw nga tarana. Ining Zantone Plus Herbal Soap Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapangang. Sige, mayang hapon sa tutanan ng mga online viewers. Pulo pasensya kung na-delayed kita. Kaging cater na ito na yung mga balita, mga kaaksyon, no? Good afternoon dira kay Sir Melvin Peñafiel, mayang hapon. Sir Alex Montesa, good afternoon. Nagkata-monitor gid nga mga suki kung nga mga natong matag palamati on air or online. Si Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. Good afternoon. Kay Ma'am Jinky Diaragdon sa may Phoenix, Arizona. Kay Sir Melili Oligo. Ma'am Inday Blasa, mayang hapon. Dara, ma'am, kamusta? Ma'am Neneng Grate, good afternoon. Ara man si Ma'am Deding Haloamiento. Good afternoon man. No? Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon. And then Ma'am Angela Gayondato Castillo. Good afternoon, Action John. Monitor lang ko sa radyo. Bangga Tutong Felisa, no? Barangay Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon na bali halong-halong gid, no? Ma'am Ana Sinoro, sexy ko no, take care. Wow. Yes, God take good care kina sa permi, ma'am. So, Ma'am Novi Magapan, mayang hapon Action John. Mayang hapon dala si mo, Ma'am Novi, no? Si Sir Ray Flores Baryoga, ara naman nga nagapamati gid. Ma'am Homa Lunina, good afternoon. Oy, si Papang President Dennis Richard Tiboruma, no? Naga-monitor gid. Ang bali Ma'am Ana Sinoro sa may barangay Lagranga sa Pilar Compound. Sa nga mga utod dala ako no halong gid kay may bagyo monitor. Yes, always gid monitor para mabalaan ang lakat sa panahon mga kaaksyon. Diri sa Aksyon Radyo ginadulong ginanaton, no? Ang aton nga ang mga update sina, no? Biskan ara ko long gapo makabalo ako nagakahitabo sa Bacolod. Hambal ni Hearts Ray. I thank you gid ha sa pagmonitor. Sir Cirilo Pusadas, mayang hapon. Si Ma'am Terz Vergara Sancho, naga-monitor sa may Moises Padilla. Oy, mayang hapon dra.
Neil Yang Vergara Sancho, mayang hapon man dira sa imo, no? Si Neil Yang, amarato na basa, tanagri. Si Rochelle Fulgencio Susana. Ma'am Rochelle, good afternoon. Kamusta dira? Si Sir Alex Montesa, no? Si Ma'am Jonalyn Lina, good afternoon. Si Ma'am Julie Militado Patrimonio. Mayang hapon, Action John. Yes, good afternoon man, ma'am. Si Ma'am Rhea May Ladio, mayang hapon. Si Sir Jory ni Pomoseno. Thank you sa pag-wave. Kamusta ka dere, sir? Wave lang si Sir Jury, Good PM, Sir Neil Yang Vergara Sancho. Ang iban, dugay-dugay naman. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight.
Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection. John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Provinciano, time na size 3. Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago at pinaka-epektibong herbal food supplement capsule. Anong epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Pinabalansi siya ang sistema mga ka-aksyon, maramogig nga pagpasalamat aton nga ginadulong sa inyo gid. Ang sa inyo pagpagiupod sa ato naman nga palatuntunan Action Reports Afternoon Edition, Merkules kitang edisyon, Agosto 31, 2022. Salamat gid sa ato naman nga patulwan Bravado Patrol, Action Eden Aboso ni Action Papang Nixon Tahoma. Ato naman nga News Center Action and Defensor Lisay. Di naman sa Studio A Master Control sa technical side, upod naton si Action Henry Espolgar and Action JM Baikina. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar and Action and Defensor Lisay. Kagkaroon sa Action Firing Line, basta Merkules upod naton si Action Art Tayhupon. Sa kinaandal ako naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz, nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi ini hampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balitaw na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.